nanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:43. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Magbanwa di kalidad nga pagbalita, patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa, ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021 for Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Ay, patrol!
Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman para mati region-wide mga palangga kita sa nabilin isa ka oras 13 minutos karon nga adlaw Lunes Petsa Utso. Sa Lunes na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa ganahandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdurong sa pinakaulihi labas natipon nga mga police report blotter entry record of events opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sining kapolisan sa Central, Southern Cad, Northern Negros. Of course, ang aton sini mata kagduronggan oras sa kagabiyo ng aton sini nga patrol 2 Crosswind Patrol kay na pa naganabiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod aton naman liwat gabantayan kag aton naman liwat himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities why taman ginapangayo from where the action is. Temporaryo nga magapungko sa trono ni Aksyon Jan Diaz, Aksyon Papang Alvin Graba. Back to back sa atong nga piloto, Aksyon Nino Bugina. Ang atong mga pagbantay sa mga update balita sa nasyonal kag balita international sa News Center, buylog nato ng Puwersa Action Dale Salazar. Opda ba kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control sa technical side ang Puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Sel Elway Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo siniragad ang korman sa siringa palatuntunan. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin isa ka oras 11 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ay, bato! Action Radio Philippine Standard Time alas 9:50 na. Uy, by the way, gali, congratulations sa bagong kasal. Happy wedding day. Karon nga adlaw kay Miles kag kay Joshua. Congratulations gid kay Miles ha, kag kay Toto Joshua. Alin diri sa kapamilya sang Action Radio Bacolod. Malakat ang barko dugay-dugay, mag-aaratsada na kag mag-aarangkada na si Aksyon Alvin Graba, pero ang lakas ang panahon subong manaya-naya. Masyado ka tinlo sang aton kalangitan, although nga may porsyon sang aton langit nga may ara gamay nga gulugalom, no? Pero ang pag-igpat-igpat sang kabitunan aton makitaan sa kalangitan. Kabay pang ang ining matawhay kag paang-paang panahon, no? Pero kung nara kasi bye-bye batsagan mong daw mabulubugnaw nga dapya-dapya sa hangin. Pero kung ang balay mo nga squatter, sigurado ko kapamaypay ni ibang wala electric pan. Kabay pa nga magapabilin ang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nga mangin matawhay. Pero kahapon sang hapon isaluot ko lang ni antes sa observation report sang aton Patrol 2
Kahapon may aksidente dira sa may Aquina Village bla. Tubangan sang highway Katango blada. Aquina Village pasulod blada, may aksidente kahapon sa hapon da. Ang motor nga may angkas nakabunggo sa isa ka salakyan nga Toyota Innova. Haiti ang driver sang motorcycle way gid magdugay sa South Bacolod General Hospital. Ginbawian mga alas 4 kahapon sa hapon. Ang insidente mga natabo nila una pasado mo. So nag-expire ang biktima sa South Bacolod Hospital nga si Thomas Hidalanga, 28 anyos, taga Banga Welcome, Barangay Mansilingan. Amo ni siya bali ang nag-expire kahapon mga pasado alas 4. Ang iyang angkas nga Serbia nga live-in partner nga si Beverly Pilongo, 26 anyos, nakaangkon gid lamang sang kapirasan bagras sa sining lawas. Kay daw may portion nga daw na fractured tong iya sining part sa iya sining kamot. Ang driver naman sa Innova amo ni si Cheryl Ann Euro, 19 anyos dalaga, taga Barangay Canusa, Banwas ang Pulupandan. Ang istorya sinikag sa investigasyon nga ginpatigayon ni Police Staff Sergeant Roldan Villa, ang traffic investigator sa station number 8. Kinag-istoryanay kami kaina daw masubo-subo ni nga sitwasyon kay kining napatay gali nga si Thomas Hidalanga. Halin ni sa balay nila sa Mansilingan, nagahingagaw ni nga makadto sa Punta Taytay kaysa pagka-aksidente kahapon. Amo man ni kahapon ang birthday sang amaya, so kahingagaw siya nga maapas to sa birthday sa tataya na dito ginpatigayon sa Punta Taytay. Ang ining driver naman niya sang Toyota Innova nga dalaga nga si Cheryl Ann Euro, may sugaton man nga amigay da sa may Aquina Village kay matambong man sa isa ka birthday party. Puro birthday ang katuan nila ni. Nagliko ni ang Innova. Way gid mapagaran. Inabungguan isang motor nga nagang kasanay ni ang duha. Kung subo dire kay driver patay gid. Kay na siling ni Police Staff Sergeant Roldan Villa, ang traffic investigator sa station number 8, nag-atubangay kaina ang both parties, ang pamilya sa napatay kag ang pamilya sang driver. Ang developmento gapon yung declared to ang driver sang motorcycle nga patay na sa mga alas 4 sang hapon dito sa South Bacolod General Hospital. Sa subong ready ang pamilya, both parties nag-istorya nga tulo na lang nila ang natabo kay hindi manungod nga gusto to nila matabo mo. So subong ang outcome daw okay man ang ilang istoryanay, nag-assume to ang sa Innova nga pamilya nga ang kanang gastusin sa palubong sinamasyon. May pinason pa din sir nga isa, no? Oo. Kaya rin isa sa nakagaram sa kamot ng nga injury, nagpasitol man siya nga ipabulong siya sa Innova to nga partitik. At wali nakagawa na siya. Kaya gusto niya makita ang yung bana, living partner na to mo. Kaya gusto niya makita. So nagawa siya, mabalik niya kay cluster cast duro ng kamot niya nga wala. Sa may mata, may gamay siya nga pilas. Kung hindi man siya nga siling matret din niya pagka-injury. Kaya tapos naman, so gina-finalize nila kay ginatawagan to nilang alisbo kung pila to mga balayra nila kay maubras-gas ang sitwasyon kay kung makapayo sa ilang sitwasyon. Bali nagatubangay karon nga aga sino gani sir? Yung nanay ni Sherian, pag siya ang tatay ni Tomas, sinisteran ni Hidalanga ni si Beverly Pilongo. At least sir may mayo nga resulta. Positive tama ang ilang istorya kag nag-argue man sila. Actually ari man ginagasisik tagawa Jason eh. Ang hindi ang plastado sang aksidente naman paano natabol siya ng aksidente sir? Ang sitwasyon sa to, ang driver sang motor, birthday to sang iya tatay kagapon. Iya travel sila, alin sa ila balay sa Mansilingan, papunta Taytay, kaya tutong binyo
years ang birthday ng iyong tatay. So, umattend po sila. Travel sila sa along sa Arita Highway. Ang Innova, si Chirian, from Pulupandan, masugat sa Sanyamiga sa may Aquina. So, nag-lipton na siya sa may Pangga Aquina. Pag-lipton niya, so, amo to, pag-lipton niya, nabungguan sa sang motor. Which is na ang motor, nagdagan sa outermost, tuway man siya, tagtuan niya, lagyan. Huwag sa likawan, malaki na bunguan niyang Innova. Kaya daw na-cross niyang Innova mo. Which is nga ang Innova, birthday man ni ang kadtuan, supposed to be. Puro birthday kadtuan nila, tani ito nga duwa. Nga mo to yan nagkalatabo sa ina. Subo nga birthday. Ang pinakamusubo, ang tatay. Kaya ang regalo sa birthday, ang kabuhi siyang nga bata. Huwag tamay mo, kay dra na ng giduro kabuhi. Yes, sabi, huwag man tugin pangayo sang tagsa-tagsa to kaparte nga amuto sila. At least nasitol na sila kay bato naman pamilya, bato nila nga fishing ang auto nga tabo. Kay isuno sa nanay, daw sila na kunukad daw nga sige I love you ang bata iya sa iya. Nga duga pa badyag na kunugula, sila na kadlaw. Kada kuwang ko nga mo kalang bata I love you na nga muna na. Daw may premonition na kunugula ko yung mulo na tabo kaya nakagamo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Daliabit si Police Staff Sergeant Roldan Villa ang traffic investigator sa Police Station number 8. So kay na nagatubangay ang both parties kag ang parts sang pamilya sang driver sang Toyota Innova nag signifying mabulig na lang sila. Pumuti ang isa kag isa hindi maniluyag nga matabo ang aksidente. Muna kung isa lang ati ang aksidente kung kaisa nagapangita gid man dahilan mong kay prior sinigili sa natabo ang aksidente according kay Police Staff Sergeant Villa ini napatay ni nga si Thomas Hidelanga daw nagapabatsyag na kay nanay no siguro sabis mo na batyagan niya mangguroy. Permis sa gambal kay nanay nga nay I love you, nay I love you. Doon nagapabatsyag na bla. Muni ang galikiting subo lang di sa istorya. Kay birthday kahapon ni tatay sobrang hingagaw na makatambong sa birthday ni tatay. Dispun tatay mo pa ni anadangtan. Hindi man gusto sa driver sa Toyota Innova nga si Miss Cheryl Ann nga matabo kung aksidente tinag-inatubangay kay na ang pamilya kag initially may mga discussion kag may mga pag-istoryanay nga willing gid ang pamilya sang driver ka Toyota Innova nga buligan na lang ang pamilya sa napatay ang mga gasto hasta mapalubong kag naghatag man indikasyon ang pamilya ni Cherry Ann na ang hospitalization ni Beverly Pilongo ilaman nga sabton. So muni ang pinakasubo kahapon sang hapon nga natabo dira sa may highway sa Dalan Araneta Dalan Araneta actually sakop ni sa barangay Tangobi ang ining Aquina Village no. So muni ang subo nga dangatan sila matambong tanan sa birthday. So muni ang nagkanabo unexpected na masubo kay may kabuhi gid nga gin dala ang ining aksidente kahapon sang hapon. Kamuna nga halong gikita every time sa ato nga pagmaneho as always ato ginasulit-sulit nga maghalong gid. Kaligati kung isa ikaw gahalong ang sugata kag ang nagasunod sa imo way gahalong ti daw usa do laban ka pas Baldavid no. Amo nang problema kung kaisa no. Anyway, mamo na sa naton nga kung aksidente ka kung nagahalong ka, hindi batamaan. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time. Last 10 o kung alas 10:01 na. Ang ining report ni Action Alvin Grama sa Patrol 2. Observation report ginadulong sa inyo sa kalwa. Observation report sa ato sining Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aksyon Alvin Graba sa Patrol, pang may gabi, pang pisilin.
Yes, Pang! Good evening, Pang! Good evening, Pang. I miss you. Miss you too, Pang. Na-miss ko gidya ang night patrol action na Eric eh. Gani. Tingala ko nga na miss mo man na patrol, ikaw ginagpatrol kay. Gani man siling ko pagambali ang ikaw anay mabulos kay Papang dyan. Siling ko wala pag sang dua-dua. Ara dayon because I miss Papang. Balanta si Nyok Direk Buwas. Yes, action na Eric. Nga ikaw mangyapon Buwas, no? Nagaduwa-duwa ka magsabat. Kaya. Nakayuho man si Sir Ilre. Pag sili ko nga Buwas request ta ikaw mangyapon. Ate, oo, kaya ya. Kali ka tindi o pumas. Sabi mo gani, Jareka, anong gani, boss? Di, magali Buwas eh. Oo, ikaw, ako si Papang Art, no? Gani. Oo, bali tatlo kita. Gani. Tika, mustang imong libot-libot? Yeah, by the way, action na Eric ang paglibot na karon diri sa area sa syudad sa Bacolod. Kung dala nun ang aton sining paghahambalan, masyado ka tawhay i-compared mo kay na sa kapunanon. Okay. Ati kay na sa hapon gawa sa mga empleyado. Busy ang tanan ti subong yan dala niya makabigti ang mga amat-amat naman paway subong nga gabi. Kay masyado ka katawhay sa mga dalanon. Ginalabyanta ang area sa Lacson, even ang dalan sa Araneta. Masyado katawhay aksyon na Eric. Makita ta na lang ang pipila ka mga salakyan di pasahe ang nagabiyahe na lamang. Anyway, ito pa man alas 11. Ang PM ko kasi mo, nabaton mo ay? Aksyon na Eric. Ang PM ko kasi mo, nabaton mo ay? I-check tani ang negative pa. Negative pa? Negative pa, basi coming pa lang, no? Okay, napan ako na text mo. Ay, gali. Arena, aksyon na Eric. Kaya napan ako nga text mo, bigo na-check mo na. Double check abi lang info na abi, kaya nasulot sa ako bago lagi di. Oo, going na ang patrol aksyon na Eric. Pero subong yang sitwasyon sa dalan, temprano, pag napaglibot-libot, mas subong ka, bibidyo tulutawhay na. Oo, tulutawhay na. Actually, kagina, nagpadulong man kita kay may isa man ka 10-15 nga ginakatuan man ang patrol. Vehicle accident. Vehicular accident kagina sa area sa home site. Okay. Pag padulong naton dito aksyon na Eric, nakarga naman ang biktima. Actually, nagkaisahanon lang ni siya mo. Self-inflicted? Self-inflicted. Nag-shoot. Nagawas? Nagawas sa motorya? Nagawas siya sa motorya kay way na talupangdan, may buho, bla? May buho sa... Amo nang kuisab lang, buho, bla, kuisab lang, hindi matabunan dayon, bla, especialmente kung gabi nga way na suga. Boy, ka delikado, kita aksyon albin mo? Oo, amo na aksyon na, Eric, masyado ka delikado. Kung amo na siya, mas mailan tani, doon nakaklase sa buho, may buho nga mayo, may buho man yung madisgrasya. Imo lain yung imo ha. Pucha ka bla to lang shot sa buho to, minors mo lang tong yung pilas? Minor lang ang pilas aksyon na Eric. Actually natabo to sa area sang home site bala aksyon na Eric. Sa may Bangga Our Lady of Candles. Okay. Isang gagin padalungan sang patrol. Ati aksyon na Eric na kitantaman nga nakarga na sa ambulansya pero as initial minor injury gid lamang aksyon na Eric after nga nag-shoot sa buho. Mailan na ko kainom. Mailan kayo wala nakainom kung nakainom pa. Kasi medyo dako ginambukol niya sini aksyon na Eric, no? Sa aton sining mga kauturan, extra gid nga pag halong gid. Oo, kay mangin duwa guma, isa guma. Isa guma, ano na yaman? Ate, may araman isa guma. Circus. Oo. May ara isa guma nga sa bisikleta, bla? Tika na circus na gana iya. Circus? Sa circus, may makita isa guma nga ginasika-chika sa katawo. Kita ko gani. Kagina kalagtaw kami ni Yado. Paano gini mo ni motorsiklo man niya nga? Isa guma? Isa lang guma. Anong gini mo ni? Bensyon pala sa mga iban nga mga motorista. Ang guma ya. Isa lang? Oo, pero motorsiklo? Motorsiklo. Grabe no, motorsiklo sa guma?
Oh, motorsiklo, isa lang gaguma, pero ang iyang kadagan. rim pala, o kadalagan, ang rim niya, lapaw pa sa iya, baliara siya sa sulod sa rim bala. Aksyon na Eric, so invention. Okay, invention. Na, ano niyang klaseng motorsiklo ba, makapreno pa siya. Uy, gali. Siling ko ba una, anong klaseng kwan Abi niya? pa mo bikiyado na. Siling ko gani kay Yado, kaya mo na in kaso kitman makuha mo na piho gidi Yado ikaw yang... Iyo ginangabaliskad ka? Oo, mabaliskad ka. Ano ka galing? Baliskad sa gani nga intok lang. Napangara ka pa sa sulod ring? Ate, how much more? Ara ka sa sulod sa ring. Tengok pa sa basketball eh. O gani, siling ko gani daw gina-dribble kasi niya. Siling ko gani mayo mga invention subong ba? Wala ka naman ng tao, damo na balaan mo. Oo, ang dalan gani sa nga arenet karon aksyon na Eric, masyado ka tao ay may pipila na lamang ka mga salakyan na nagabiyahe, taxi lang nakita naton diri Taxi lang? Oo, may araman na motorsiklo nga biyahe going south, no? Sa tiniyon. Laban sa mong gabiyahe, sa mong motor na lang kag mga gabiyahe, blaman bla tricycle kag e-bike plaw? Po, ang mulang ni, kada kagahon gani aksyon na, Eric, mo man ni matalopang dansang patrol, motor, tricycle, e-bike. May ara man, pipila ka mga pribado, nga mga salakyan, ang nagabiyahe na lamang sa tiniyon aksyon na, Eric. No? So, sa aton sininga mga kauturan, extra nga paghalong. By the way, congratulations sa katapo sang PDEA. Magon mo na yung aksyon na, Eric, sa Barangay 12, drug den. Na ispantol na naman. Kuwang suluyupan kag balaligyaan, no? Oo, suluyupan kag balaligyaan. Wow. Ang lain po, di sila panago. Tapos dalob ka do kurong-kurong ara sa may kwanda, sa may Vendors Plaza? Oo, sa may Vendors Plaza. Kita mo daw yung tapangko. Oo, gani, sa tapangko. Gini may muay na daw, ano na daw, balay-balas dalong? Oo, gimbutan nila dalam balay-balas dalong. Kakatlaw gani ko kaginaya kay... Gwapong ilang suluyupan ka balaligyaan, no? Kumakon mo na yan kanto ka na sila misa. Pag-abot sa misa, siguro man, ka na pakal pa di. Anong baklon mo? Masuyop ko. Abi mo baklon mo, utan. Kag magambal yan nga. Di ba ano ka? Alam lang sa hindi Masiko, ko. Kag masuyop. Pisa ka bilagdakpan to? Kuan action na Eric, 8 ka bilog. 8 bilog to, no? Oo, 8 ka bilog. Pina-check na mo na the reaction na Eric, kami sa area sa Tangop. Tapos Tangop. Di mas tada? Negative man action, Eric. Kapan si Tayado, kay urunahan ng tato. So, unahan na, baby, basi kung dito sa unahan, way man daga luigpat-igpat sa unahan? Oo, wala man sang hudo nag-uluigpat the reaction na Eric. Actually, ari na kita diri sa may Bangga Akina. Lapaw na kita pagkato kita sa daan nga police station, i-check naman. Check abi sa may daan nga police station, basta sa ara na sa ulunhan bla? Kaniman bari si ara lang sa ulunan aksyon na Eric, no? Sa siningatin nun, pero so far negative pa man. Basi magkaabansi kita jutay, no? Abansi jutay, Oo, abansi jutay. Abansi ka rin sa Rida, inyo pang-apat? Amo! Inayon yung apat. Sigurado kaya ang may mayong kantuan. Kaaro abansi kita. Basi kung marang ng blaw? Oo, sa connection na Eric, rin kita sa daan ng police station. Okay na na? Oo, dito sa may daan ng police station, so negative pa, no? Ati way guro, basi kung gamay mo lang guro? Basi siguro, guro gamay lang, nakatindog nila yun. Kaya nakapansin action na Eric so far. Wala naman kita sa may nakita. Hindi masyado nakasanag, nakita na nato niya ganit riyaw. Buena. Ay action na Eric, no? Basi ko na, basi slight mo lang guro kag na, basi inakuha mo lang bla, na outbalance po na siguro Oo, basi balance lang. Nakalakas na after sa sining incident action na Eric. Sige. So far, balik kita. Congratulations. Walang ginaming tabla action na Eric. Ang balay-balay nga hindi mo nila sa talong sang isa. Pinbutangan lang nila balay daw kangay sang dingding. Daw papagpapag, no? Oo, daw papagpapag. May iban ganito. Butangan nila jealousy. Ang iban, Iban do cortina lang butang ni mo kulo cortina no? Iban kulo cortina, ang iban niya.
building tugong pila ka mga kwani sa mga nagatin na ito isipin niya dato mo na yan Damog yung man ito na kuha sila to actional ben? dakod kung isa ka 10 grams Okay. taon ta sa 10 grams action Eric ang danger transport value mga around 50,000 pesos 50,000? 50,000 ka pesos Ang ibang grupo lang dakpay guro sa walo guro to ibang guro man suyop gito? Oo, amo tong mga kuan, amo to action na Eric ang iyang mga parokyano. Kung mo ang target nga sa bypass dakpang ginila? Ang target sa bypass operation amo si Joby Bermudez. 35 action na Eric 35 anyos. Okay. Temporaryo nga dira sa lugar. Iyang balayar ara mismo sa lugar sa Pangko. Okay. May vendor sa plaza. Dito na action na Eric ang naibaluan paan sa reklamo sangga pila mga kauturan natin nag-timbre man sa katapos ang PDEA and positive. Ito siya ang nag-baligya and at the same time action na Eric nagpasuyop. Bakit mo na iyang mabakal ka, hindi ka man niya pwede ka suyop kung way kaya tutor. Way ka man niyang ginasiling kung mo ka magsuyop ka na there worse that tanan kompleto. May sabon na, may parapernalya pa. May sabon na parapernalya pa. Tiwan yung problema. Rekta bakal dala suyop. Makon mo na yung di ko magpati ka ginaksioner ka. Wala sila sa sulod. Walo sa sulod sang isa ka dalom lang. Igo mas lang, no? Igo ba? Perdi pa nilang tinapa. Ang tinapa, pero ang bilog ang sa tinapa, 5? 5, 3 kung kaisa. Kung lagko, 3 abi. Kung guro ka gamay, 5 guro ka isda. Sila iya. Kaya 8 sila. Perdi pa lang tinapa ba? Akon mo na iya. Sobra pa sila sa tinapa. Sobra pa sila sa tinapa. Pamalas man siya kaginapagwa. Makon mo na iya. Huwag sila guro mag-dahom-dahom, guro mag-monitor sila kagpatakpa sa PDEA, nga aras na kalis dalom da. Huwag sila gadahom-dahom. At timing, ang isa gambal ang PDEA asset, gambal. Sa isang PDEA asset, may harap pa sila. So, gusto mo, diri ka tuyo. Huwag sila kabalo, PDEA nang le? Huwag sila kabalo ka PDEA. Pag abot ni Agent Bambo, ang baligin bulagagi sila. Ano ka mo da? Suyo ka? Gwa na, gwa. Diri ka mo suyo sa gwa. Tuluman balas na. Ang mga nakaladakpan to, tagal barangay 10 tanan? Actually, may taga-barangay 10, barangay 12. Pagka-subong man barangay Mandalagan. May nangayaw pa, ha? Ngayaw pa action na Eric. In fact, may initial information kita. May ara pa to iyang empleyado man. Ha? Empleyado. Sang? Customer niya empleyado sang isa ka empleyado sang isa ka mall. Sa isa ka mall? Nagbisita. Nagbisita para magsuyo. Bay, laki? Laki? Gaobra sa mall? Oo. Gaobra sa mall. Ninya, makon mo na siling ganin ni Agent Pabo. Manong ginahin mo umanis ka bubuhi mo yaman. Gaobra ka para makasuyog. Tani pa obra ka para sa pamilya mo. Correct. Amo na action na Eric ang concentration man sa mga kapulisan na gani naton nga ang concentration sa karon amo ang pagdismantle sa tanan nga mga drug den. Ang drug den subong bagluwas nga gani gusto nga ilang lugar kag balay nila sa luluyupan ti kabaligya naman ang gidiman sila mo. Gani man action na Eric. Para doble kabi makon mo na iyang ligya ka sa bo kung may ara kada ang ibang na mga tutay kasi gina-arkilahan mo na tagpulo mo. May ara pa gani dito ya 25 ang tutor kag lighter. Tutor kag lighter 25 bayad mo. Suyop ka. No? Grabe nga negosyo gani. Why gid guan nga kwarta to sa poser nga dakpan to Why gid guan kaya sige lang masaya kabig ka kabig. Ito si Pablo baka kana siya tapos ang pare-pare na sa gabito masuyop kakabag. Akila sa iya.
Oh, kibot gani ko to aksyon na Eric Agina kung ti paglibot naton to sa pangko. Oo. So sabi ko ang mulang tong lugar nga Suluyupan, sus damo gali. Oh, damo sila aksyon na Eric ang lugar. Abi ko nila safe na sila kung dira sila mo hindi kuno abi ko na dito pangko lang sa dalom sa tapangko sa dalom sang bangko may nagasuyop. Kaya suyop. Kung isang taon mo pag-aksyon na Eric, galalapta lang to ang mga empty plastic sachets and suspected shabu. May mga residue pa mo. Grabe, no? Ang gani ni Sir Bambu yung lantawa bala aksyon Albino. Kung lantawan mo niyaw, kita mo may mga residue pa. Pero harap pa ganito yung abi gani sang kwan. Abi sang pideya isa pa kabulto. Abalo ka kung ano tong klase aksyon na Eric. Para sa nakuha nila na recover. Ay, makakadlaw ka aksyon na Eric ay iya ka dulce. Dulce? O ang stork pala aksyon na Eric. Ginpudpod? Pudpod nila ang stork silingko po. Mayo di ba? Ginlantaw man gila yon. Minsan niya ini ang klase niya piki ni. Piki ni ko basiga 1 to 3 man guro ang gabligya dai ang mga baguhano guro gabligya ni guro piki. Ana mo pagani na aksyon na Eric. Sige ko ganito dumduman ko to dumduman mo to aksyon Eric nag-flash report man ko sa imo to mga previous years. Iba ganit tawas mo. Tawas. Pagbutang mo sa aluminum foil nga masuyop ka na tingala ka duga lupok-lupok niya. Hindi gliya sabot, tawas gliya. Ay, hindi niya sabot, tawas man eh. Gatunaw sa pro galupok-lupok. Oh, banya daw tamis man is you po na ho. Tingnan mo kabalo, stork. Stork gliya, ibang tawas. Ibang tawas. Oh, muna, ang ibang kagina sa nakitaan man sa patrol, ko ay kagrabe. Bakit man na diri nag-umpisa last week action na Eric, madumdumon mo, by basta operation sa idalom sa PDEA sa Giapon dito sa Purok Langis, duha ka best na. Kaga diri sa barangay Singkang Airport, duha man kabeso ikalima na ni subong adlaw ang pag-dismantle sa pila ka mga drug den kay suno sa kay agent Bambu kung ang concentration sa national tupa manggihapon ang illegal nga droga sa barangay. Correct. Oo, that is why ang aton mga kapulisan ti pisan man sa pagpatigayon sa bypass operation para kahit papano kundi kaya nga matap natin paggaganagan o kung mabuhinan ni mga illegalista action na Eric. Yes. Ang pinaka-importante diri nga mga declare gani ang isa ka barangay as barangay kung na drug clear barangay kung tanan nagakooperar kagisugid lang kundi ining mga drug den para makabulig sa tanan. By the way, subong ang patrol balik kita sa downtown na area masyado nagkatawhay sa sini nga tinion. So sa aton mga kauturan extra gid nga paghalong bantayan sa balik aksyon na Eric isa ka 44 anyos nga amay nadakpan sang mga kapulisan sa illegal nga panahor samtang iya mga kauptanan nag 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oo, nag 1, 2, 3. Ito kiba nila nga pulis gali ang ara na. That is why datsig pa sila sa pulis. Isa lang gid ang nadakpan. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, aksyon. Alvin Graba. Una sa apita, una sa aksyon. On radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. There you have it, sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan na karon sa Aksyon Alvin Graba. Sa ratipo niya sining nga aksyon balita sa sining nga final report. Sa balik niya sining nga pagpangalagad, ang report ganyan batian bago lang gid. Ginadulong sa iyo sa kalawan sang D3 Bio.
Tamyaw tamandira, happy listening sa kay RJ Javier. Ara sa subong sa Kabangkalan, ga monitor kag nagapa urok-urok. Sa Talisay, kuno na nagatulo talithi si Mr. Bobby Munoz. Nagpaibalo diri sa aton nga nagatulo talithi kuno daw. Sa area sang Talisay City. Wow, ara kalida. Si Vanessa Mayo ari ni sa kwanya sa Minnesota State. Ga paurok-urokid pamati sa Action Night Patrol Program. Ayos, sige. Si Migota Raymond Alarcon Sagal Jr., Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sa Purok Santol, Barangay Mandalagan. Wow, nagapaurok-urok. Salamat kay Toto Raymond Alarcon Sagal Jr. Sa kadra Mrs. kag sa iya nga mga kids, as always, gapaurok-urok. No? Kay Teresita Oreta Kahuraw da mayong gabi lang. Kay Anvela, Toto Alex Montesa, ha? Ara sa gapaurok-urok wa. Pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan. Pamatigid sa aton sini nga palatuntunan. Salamat. Edmond Claridad, Santabunan, Bago. Natamyaw kagid ni Inday Linlin Labrador Claridad, no? Nonoy Elmer Iliano, second-attendance lang Commonwealth, Quezon City. Tamyaw ko lang si Mr. Mrs. Elvis Cagdora Patigas, sang Barangay Sumag. Baby Yoki, sa kay Toto Ayan J. Trava. Alina kay Rona Rihida Traba ang panamyaw. Si Guillermo Clarito, baw nagapaurok-urok idho. Tamyaw si Guillermo Gimo Clarito sang Barangay Buena Vista Hibong sa Kopini sang Kwan sang Banwa ka Pontevedra ni. Upod ang pamilya Saludares, Gabitoya, Sapio, Katigi, Mugar, Rojo, kag Clarito. Wow, pwerte kompleto ba? Kent Bulakhawan isa, kapaurok-urokin. Sa kay Lik Magbanwa Saludes. Ara siya ho. Tamya ko lang si Nanay Sally, Lablab, Mimi, John Banggero, Hardin Garcia Ortega sa Purok San Roque, handumanan halin kay Rosaleo de los Reyes. Jocelyn Libuon Dispoho, gapa urok-urokid. Pagsubiron family kay Lidjoda, Gina Pagsubiron, Abid fans gid kuno. Tanan sang Bago City. Kay Anvela mayang gabi gid dira, ha? Pamilya de la Peña, middle name ko ang Dita. Kag Toryo, ngalan sang parents ko gin-scramble ko lang. Salamat gid. Magali ka. Yo di torta de la Peña barbecue. Ay Diyos ko. Sakay kwanda, sakay sir nga nini. Lovilia Ranario Esteba, gapa urok-urok. No? Ang iban karon naman medyo daw alang-alang kita signal ni Axel Roger. Axel Roger, ay mo signal daw hindi kin ma-reach daw unreachable. Chef taray sa linya ni Kuana. Ni Action Stepe Presquito, mga balita gikan sa San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Fuse Report. Yari sa Action Stephen Presquito, line number 3 sa report. Stephen, mayang gabi, please come in. Yes, Action Eric. Sa siyudad sa San Carlos nga karong adlaw ginbalik karon Action Eric na ang pag-operate sang isa ka park 3 nga People's Park diri mismo sa siyudad sa San Carlos. Nga sabihin na may mga amenities ini, may ari ini nga mga lugar nga kung sabihin na pwede ka maka-help sa mga venue for birthdays, occasions o weddings, no? Pag may ari man sa mga swimming pool sa infinity pool ang ini nga People's Park, no, nga sabihin na ginsira ini umpisa sa tong pag-umpisa sa aton nga COVID-19 sa tong nagligad tuig pa nga Marso.
So sa karon gid lamang nga adlaw nagsugod na ang pag-operate sini apang sunod pa sa aton nga local government nga sa mga personnel no nga mga nagabantay dira karon sa sining parke nga sa diin limitado lamang no ang day-to-day nga operation nga sa diin maka-accommodate lamang sang 50 to 60 persons ang allowed nga makasulod sa sining ining park nga sa diin may ara ining mga swimming pools no for kids may ara man kag sa mga adults no kag mang bag-o nga infinity pool nga mo ining pinakadako Action Eric nga nagatubang gid ini sa dagat diri mismo sa siyudad sa San Carlos fronting man sa Sipaway Island. So may nagkaroon ng medyo isa sa nangin malipayon man ang mga San Carlosanon nga sa diin na open na ini kay usually ang mga San Carlosanon magakadto na lamang ini sa Sipaway Island sa mga beach resorts sa somewhere sa Calatrava kag diri man mismo sa Valle Hermoso. So since karon na open na ining parke, so damo nang mga San Carlosano na nagapabook no kay by booking karon Action Eric ay ining operation sa sining ining People's Park. Kasi diin sa dugang pa naton Action Eric nga ang checkpoint dito sa may barangay Kudkud kag sa barangay Quezon nagapadayon ini sa gihapon nga sa diin duwa kag ining barangay Bulwangan no nga sa diin entry man sa Negros Oriental nga ginbalik ini sa aton nga local government sang siyudad sa San Carlos tungod sa sining may ara no nga mga medyo pagtaas man sa COVID-19 nga mga cases dito sa Oriental. So may na nga sa diin karon na nagpadayon ini but ang diri nga portion naman sa may San Carlos going to Calatrava pagkat sa norte sa aton Negros Occidental wala ini kinbutangan sa checkpoint. Ang diri lamang sa mga Oriental nga side para ini nga ma-prevent man no nga hindi nakita o diri mismo sa siyudad sa San Carlos nga masudlan pa kag magkakaso na naman ang diri mismo sa siyudad sa San Carlos. So mula mang Action Eric ang aton nga report na diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Ay, bato! Salamat direksyon na Stephen Fresquito live report dira sa masyudad sa San Carlos. Ang balita ni Aksyon Stephen Fresquito ginadulong sa inyo sa kalwan sa Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! kagang balita ni Aksyon Roger, ako ni Aksyon Stephen Fresquito. Ginadulong man sa inyo sa kalwan sang TTX 500 capsule.
Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Hali sa report na aksyon Stephen Presquito, okay pa sa noy? Why ginong iya nga ano? Kasi kung balda, balda naman iya nga battery. Gina-contact taliwat sa aksyon Roger Gutib, pero sa lawatan ng report ni aksyon, Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Percival, maayong gabi, please come in. Mayong gabi, aksyon na Eric, sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Ang La Carlota Police Station naghimo sang isa ka ilang ining programa kabahin sa pag-tree planting dito sa may Barangay Aral, La Carlota City. Upod diri ang aton office sang provincial director sang NOCPO sa ang Provincial Intelligence Unit sang Second Negros Occidental Police nga Provincial Health Service kag ang upod man ang Barangay Aral Council nga ginapangamunuan ini ni punong barangay Honorable Carlos E. Natuel kag ang coordination man sang ni Mr. Dinis Pinusa nagaprotektar sang kag ini siya protected area sang superintendent sang Mount Canlaon National Park Action Eric kag support man sang government unit sang La Carlota nga ginapamunuan ni Police ni Honorable Dr. Rex Salandoon, City Mayor sang siyudad sang La Carlota. Ang activity action na Eric ginapamunuan ini sang aton La Carlota Police Station sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel B. Guadalupe upod ang aton nga PCR kag ang aton nga member sa nga kapulisan, no? Kag ang alert team nagapadulong dito sa site sang sitio Gintugdan kag nagpananom sang mga kahoy nga mga hardwood kag ini siya protected sang ginatawag naton nga global warming action Eric. Ilabi na gid sa nagaabot nga mga bagyo kag mabunog nga ulan kung mag-abot ini sa aton nga pungsod, ilabi na gid sang bagyo. Kag ini nga mga kahoy magaprotektar sa mga landslide kag hindi magtugas ang dako nga baha nga laslas sa idalom diri sa syudad sang La Carlota kag ang ginahandom sang aton nga local government kag ang aton nga pulis nga sa tihon sang trahedya wala sang mahalitan aksyon Eric, no? Kag ini siya makaprotektar sa palibot man sang sitio Gintugdan kag sa Mount Canlaon National Park action Eric. So ginakalipay sang among local government sang plano sang ginhimo sang aton kapulisan kag ang Barangay Aral Council nga nagupod man sa among tree planting dito sa sitio Gintugdan, Barangay Aral, siyudad sang La Carlota action Eric. So amo ini ang aton nga nakuha nga information action Eric kag antes ako magatakop magpasalamat ako kag nagamonitor sa tanan nga nagbululig sa akon sang nagigad nga adlaw dito sa nga natabo sa siyudad sang La Carlota nga sa diin nagpulaps ka ako action Eric. So ginapasalamatan ko si Mr. Ruben Villanueva kag ang aton nga civil security kag ang rescue unit sa siyudad sa La Carlota nga sa diin naghingagaw kag nagbulig sa kubos ninyong alagad nga madala sa ospital kag tigayon nga
rescue ang aton nga kabuhi Action Eric. So madamo gid nga salamat sa mga nagbulig dito sang pagtabo na dito sa siyudad sang La Carlota. So salamat gid sa tanan nga nagbulig. Amoy ni ang aton nga natipon nga mga impormasyon sa sulod sang 24 oras Action Eric. Ang inyo ka-aksyon, Action Principal Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Salamat gid Aksyon Percival Villamor, live report gika sa Central Negros. Ang balita ng Aksyon na Percival Villamor ginadulong sa kaluman sang Mighty This is Lowy Di Paula and family. Pag sa mga Dungganon voice, nagapaurok-urok gid. Sa kay Manong John Benrasol, kay Migo ko Renly Javier, Martir and family dira sa Valladolid. Ari na siya. Nalabot gid siya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, ay patrol. Ari na siya, Action Roger Gutel sa report. Jeremy Gabibis kami. Yes, Action Eric, may gabi sa aton mga ka-aksyon. Sa aton sininga mga balita, Action Eric, ba? Medyo kaina ko rin daw. Dahil nga po, ikaw nga maka-plastar ka man. Signal mo? Ko ba, sibla kon matawag na bala ang aton na gwapo nga teknisyan. Tiya, wag siya na kala, kung ano, dulugo ka ng iyang, kung ano, tudlo sa dayak ka naman. Kaya na sa tayo, hindi malambot. Hindi kay kabalo ko itong ngayon nga, kung nga ginagyan ko na, dead spot ato. Ah, okay. O, isang uli, nakalabot ko sa hot spot. Wow, ining nga dako ginang kabipat mo. O, karon niya. Ini sigurado ko, buwas nga dlaw jackpot. Ate, kasi subong nga ni kwali on the spot. Ah! Gano daw ko mabadshot naman yung mga sponsor na si Roger nga way naman sa? Hindi. Kaya bala ka naman amo na kadaan sila nga pero kang sako Action Eric hindi magtindog way unod. Gani. Kaya mo na sila ang nagabutang siyang unod sa sako. Sto. Oh, arangkada na para nga malalinya mo na sila. Gani, Action Eric. Siling ko daw ay dilaw. Action Eric sa aton sinigapan ka. Mga balita sa sunod sa Kadikin file kay ng kaso inquest batok sa sining kay Archie Franco Maro ko ning utod sa kagawan Franco sa Barangay Zone 6 sa Action Eric kita kop sa tong Sabado sang udto kada ini Action Eric ang nakuhaan sang pito tanan kasi sang Siabo gini kasi gin pa idalam sa crime lab kaga pagkatapos sa Action Eric ara ang resulta na sa gamit as prima facie evidence para nga ma-file ang kaso kaina sa Piskalya.
So, gin-inquest ini si Action Eric, kalakip pang presentar dito ang buybacks money na 500 peso bill nga nakuha. Gikan man siya sini-position card control. Dapat ito ang bali barangay Kagawad Dewey Franco, nga siling niya, way man siya magkulang, kung pagambal sa magulang niya, gapati man si Action Eric nga, ang magulang, si pamati siya manghod lang siya, o galing kasi pamati kung Action Eric, pero ang pagpamati, kundi duha ka buho ang lunggan, nga dapat gamiton nga mo magpamati, kag ma-absorb na siya magkanto sa tagipusod na pag-una-una tani. Ay sus, ang isa lang ang lunggan na kapamati, so ang isa ga-open kay dito malapos gili. Sa piyak na dulunggan, ang mga laygay, sa iya sininga, ang laygay siya magulang. Kaya man ang mulod siyang utok man siya magulang, manghod ka lang, maalulay gay ka sakon. Kaya mo na, Action Eric nga si Inisya ang ginpasakaan sang kaso kaina. Okay. Sa dugang nga itong nga marita, confined sa hospital sa ka-tricycle driver o kung sa ka-motor rider, matapos kay Action Eric ang bunggo o kung na side sweep sa isa ka Hilux nga pick-up. Natabong insidente mga alas 6:20 takda. Sinigibang hapon sa diyan Action Eric ang report nga isa ka Toyota Hilux ini nga ginamaniho ini ni ginamaniho ni Eduardo Panisal Iterso, 36 anyos sa edad, kag residente sa barangay Tilampan, Ciudad San Cadiz. No, sa report nga encuentro sini isa man ka Kawasaki Badya nga single motorcycle, nga ini siya ang ginamaniho man sa driver nga kikilala kay Ray Conserman Viga, 34 anyos sa edad. Kag ini siya ang residente man niya sa Hacienda Bayabas 1, Barangay Daga, Ciudad sa Cadiz. No, sa payag sa kapulisan, labi na gid siya kay Police Corporal Glenn Villanueva, o Police Staff Sergeant Glenn Villanueva, sa Traffic Investigation Section, nga pareho sila nga nagapadulong sa Ciudad sa Cadiz sa pag nag-overtake kining isa ang tricycle, pero na-miscalculate o kung klaro na balita, nag-overtake Action Eric ang pick-up. Okay. Na Toyota Hilux, kaya na-miscalculate sini ang iya sini nga pag-overtake kabay ara nga ini nga single motorcycle lang na side sweep. Tungod siya nga tawag na miscalculation. Okay. So tungod sini ang driver nga si Ray Conserman ang nakangkon sa injury, kagini siya ang gindala sa Bayan San Cadiz City Emergency Clinic, pero tigin confined ini sa gindala pa ini sa Cadiz District Hospital. So ang kaso sa karon yara mag sa Traffic Investigation Section sa kapulisan sa Ciudad San Cadiz Action Eric para sa proper disposition. Amo na nga ito madulong nga report, mga balita, mga informasyon, medyo matultaway, maging ang area sa karon. Dari sa may norte ka sa probinsya sa Recto Occidental, ang timpota, medyo mapulopaang gidman na sineri karon nga gabi. Yes. Wala man sa pagtupa sang ulan. Pero ginatamyaw talaga po na. Si Kapadeli Diaz, Mr. Jonathan Diaz, kagamuman, dara nagkapamati sa aton, gituto Jul, kinebas ang ko, kag subong man dari sa may syudad sa Cadiz, si Toto Jules Ributon sa Power Dream, mayong dabigin, Amigo Naldo, Migolando Bakuya, kaya nagkapamati sa Mr. Rosui Diaz, mandi sa may barangay Kaduaan, kakangamigo, tagid nga si Glenn Javier. Kita lang kami nagkadadlaw niya, way pakuto ka tawag kay Amigo Eric. Basin ko tawag gila siya kay all the time. Ara ginaya si Action Eric Layon sa pagsabat sang imo sininga pagtawag o kung pag-text man. Sino na? Mga balita, Sino dari to? sabay. Sino ang matext? Si Migo Taglin Abier na may gamay nga punong di sa Bragis Cabaw. Okay. Oo. Abot ko na harvest naman na daw, why po man siya ka-text. Okay. At yung matext mo siya?
Ang mga lorbes siya, baluka ang ginatagaling nga bangro, sinang tatlo isa gidla. Nga kung magtula ka gani, ang tiyan niya, pwede kinamit gid, kagkalimpyo siya tinae bla. Okay. Pero ang atay ga, kwan mo, Galatab. galatab ang sabaw. Tiyan ako nang bali, no? Matek sa sakon? Oo, sila nga sa mga katek sa iba, latak sa sukulod, daw matik sa simon, sa magakat. Okay. Kaya parang nga tayo maplastar ako na mayo. Good. At ko mayo man na, sabi ko, ako yan daw na konsensya naman ko nga daw ako lang tanan. Okay, ti plakadlaw, kung asila na, kung mabukko kayo, mamana mo. Ayo di purma. Ayaw ko kaunikog. Oh, ay ka. Good. Ito nga malang yung kagulo. Naman na para safe. Para safety. Isang ligyan ko nag-atag sa nalapaw nga atag desling niya. Magdala ko na tanig sa ilo. Magaling mo nga karinderiyan ko kadugay na. Gani. Nga tinayari ko din niya. Ibakas ko na lang. Nga lalong ko lang. Dahil ko tikato ko lang. Ganyan to ko to. Ngayon sa number sa akon kay sila niya. Kung makapabakulod ko na siya, mag-text siya na siya mo kung magtawag. Kaya parang makambal siya kung diin niya dalon. Daw mo na rin ko, yan, di mo ko magpinas bakulod. Tapos ko madulog to kay Migo Eric ang para sa iya, mapuli mo ko dahil na. At mayo, man ko ates kayo maglakat dito, kinanglaan, napit ka na sa akon para mag-check na akon lang. Ayo di purma. Dabipar ka ba? Sige na. Custom. Kaya mo rin! Nagakon! Pumati na sa Sibong. Ay, gani ka? Pumati. Sige na yun, din mo, pumati na. Ay, okay. Okay. Kagsubog man si Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong. Nga pamati mo dyan, plano mo si Ma'am Mercy. Gani mo nga niya, may aragi ka mga duwag, enjoy kami sa inyo. Tili ko permanente lang na ako, bisa pa nalagsalan to siya. Mga balita, diretso. Kag norte ka bahit sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gutem, nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Radio Gote live report sa masyudad sang Cadiz. May gabi dira kay Mumbai kay Pareco Amboy o Sobrang. Suli naman So talaga ni si Amboy o Sobrang mo kumpare kung gwapo bra. Si Mumbai da may gabi gid kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion ka pa urok-urok gid sa Action Night Patrol sa kay Nana Tan Gonzales da sa Fiesta Homes. Nana Tan Gonzales sa Fiesta Homes, mayong gabi gid kag may nadala nga pagpaurok-urok. Kay Manjo Arnejo, Anjo Arneho, paurok-urok gid kami Bukol Umanya, Danilo Santos kag Larry Bayo. Alina kay Toto Manjo Arneho kay Vicente Similiano, ara sa may chicken hotel daw taga housekeeping leader ni Eugene Sapini. Ay, birthday Diliba. Avid fans ta na gino si Lola Lourdes Lodi Abuana. Kay Lola Lourdes Lodi Abuana da sang Purok Progreso Kabiguan sumag mo nagapaurok-urok gid. May gabi gid kay Lola Lourdes Lodi Abuana. 86 years old din siya sang Purok Progreso Kabiguan Barangay Sumagin daho ni siya kay nasa aga sa ako ni Kwan ni Toto Andy ang di guard ko dablas balay nga tamyawan na kay pamati gina si Lula si mo Bao Porti. Salamat gid maldita gwapa. May gabi gid sa mansilingan ara si Otay Benedicto Balik kita, pagbalik naton balik ka report, final report sa ato sa Patrol 2 with Action Alvin Graba pagkatapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato pablakad may kabidira kay Ramram Pagunsan. Sa kay Ramram Pagunsan, again sa kay MM Mumbai, may landira nga pagpaurok-urok. Balikata si Aksyon Alvin Graba sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Aksyon Alvin Graba sa balik ka report. Aksyon Alvin, please come back. Aksyon na Erika priso karon sa police station number 4. Ining si Rodrigo Mendoza, 44 anyos nga pangidaron, kag residente ni sa barangay Mabini, Banwa sa Pulupandan. Ini matapos na aktuhan sa mga kapulisan nga nag-engage sa Cara e Cruz upod ako na dira sa area sa Purok Tarapol, barangay 27 diri sa syudod sa Bacolod, upod pa sa duha pa kaiban. Sunod diri kay Police Major John Ray Batadlan na aktuhan sang ila siningahanay nga nagahampang sa tumbo ang grupo ni Mendoza apang sang ginpalapitan sa mga otoridad asos kay ang duha nakapalagyo na recover diri sa kay Mendoza ang 3 ka pisoson nga serbi bilang Q-coin kag 280 pesos serbi nga bet money. Karon na si Mendoza ang priso karon sa custodial facility sa police station number 4 kag nagapangatubang sang kaso violation sang PD 1602. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio. Good night, ka. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, may kabidira kay Renz con Renz Negros. Dira sa Banwasang Binalbagan, gapaurok-urok pasawa. Sila ni Eugene Mejica kag ni Don Di Blanca. Si Martinez Rena no sa Quezon ara pagani gapaurok-urok pa siya pamati. Sige, salamat gid sa inyo dira no. Anvela may kabigid no. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sining amaron Action Night Patrol Program. Lunes edition mga ta-Community Pario. Balik ini buwas Martes. Aton sining mga patrol unit reporter sa action nga nagpalagad karon nga gabi.
sakay aksyon na Alvin Graba, Roger Gutib, Percival Villamor, Stephen Presquito. News Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner with IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sala sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyulagat ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!